Ginkilala ni Police Colonel Gilbert Guerrero, Director ng Iloilo Police Provincial Office, ang mga top-performing police stations sa kampanya batok sa wanted persons kag loose firearms halin Enero tubtub Mayo 5 2021. Nagpanguna ang Barotac Viejo Police Station sa kampanya batok sa wanted persons nga may 30 ka mga naaresto. Nagapangaduwa naman ang Concepcion Police Stations nga may 25 ka mga nadakpan. Nagapangatlo naman nga may 21 ka mga naaresto nga mga wanted persons amo ang Oton, Santa Barbara, Dumangas kag Barotac Viejo Police Stations. Sandig sa datos, kabugusan nga 480 ka mga wanted persons kag 63 ka mga most wanted persons ang naaresto sang IPPO. 90% ini nga mas mataas kung ipaangkid sa 253 ka mga wanted persons nga nadakpan sa amuman nga mga period sang nagligad nga tuig. Samtang sa implementasyon naman sang Uplan Tokhang kontra Armas Luthang, nagapangunang Lambuna Police Station nga may pinakamadamo nga na-recover nga may 34 ka mga armas luthang. Nagapangaduwa naman ang Kalinog PNP nga may na-recover nga 33 ka mga firearms kag 19 naman ang na-recover sang San Dionisio PNP nga nagapangatlo sa listahan. Kabugusan nga 296 ka mga firearms ang na-recover sang IPPO nga may 187 ka mga na-surrender apang wala naman narehistro. 43 naman ang na-recover matapos ginserbihan sang search warrant kag 56 naman ang na-deposit kag duwa ang na-turnover. 47% nga mataas ang data subong nga tuig kung inkumparar sa 201 ka mga armas luthang nga na-recover sa amuman nga mga period sang nagligad nga tuig. Balita nagikan sa probinsya kag syudad sang Iloilo, Stephen Burgos Isuan, nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.